Mga puso sa Negros Occidental, Mount Canlaon nagbugas ang aso nga may upod nga abo sa sulod sang halos 10 ka oras. Aktibidad sang bulkan hugot nga ginabantayan sang FIVOX. Nakatutok Irene Pedreso. Naglawig sa halos 55 minutos ang pagbugas ng aso nga may upod nga abo kahapon sang Mount Canlaon ang may kataason nga 65 metros. Ini ang makaligad sang halos 2 ka bulan nga nagluntad ang ash emissions nga nagataas sang 200 kutob 350 metros. With ash emission. Nubo ang yahay, tungod nubo lang yung plumhay, so ang iyang exceeding na service. So wala resident maka-experience, wala ICUs na affected. Halin sa duha nga average, kada adlaw sini nga Setyembre, 7 ka pagtayog ang namonitor sang FIVOX sa bulkan sa sulod sang 24 oras. Bungod sa sini nga parameters, kinahanglan sunod sa FIVOX nga hugot nga bantayan ang aktibidad sang bulkan. Nagapabilin sa alert level 2 ang status sang Mount Canlaon. Wala man gyapon kakanula, wala ang possibility. Kaya aran siya gyapon ang chances or sa position magdun. Samtang, nagpatigayon sang inspeksyon ng Office of the Civil Defense Negros Island Region sa mga lugar nga apektado sang paglupok sang bulkan. Ginbisita sang OCD-NIR ang La Carlota City kag Moises Padilla para i-assess kung ano ang mga problema sa lugar. Pila lang sa rekomendasyon amo ang rehabilitasyon sang water system sa La Carlota City. Nangin apektado ang supply sang tubig sa mga residente humalin sang naglupok ang bulkan sang Disyembre. Plano man nga magtukod sang taytay nga magakonekta sa barangay poblasyon kag inulingan sa banwa sa Moises Padilla para sa mas madasig nga evacuation. Nag-ubra kami sa report na gina-endorse namo na hindi nga duwa proposed projects to be included sa Canlaon Recovery and Development Plan. No? This recovery plan nakabulig pa ang especially sa livelihood, no? Pati ang social aspects ang tabuhin sa mga naapektuhan. Irene Pedreso, 1 Western Visayas.